Salmo 149. Ambahanon sang pagdayaw. Dayawan ninyo ang Ginoo, magkanta sing bago nga ambahanon para sa Ginoo. Dayawan ninyo siya sa pagpililipon sang iya matuto mga tao. Magkasadya ka o Israel tungod sa imo mga manunuga, sa imo manunuga. Maghinugyaw ka mo o mga pumuluyo sang Siyon tungod sa inyo hari. Dayawan nyo nga may pagsinaot ang iya ngalan. Magtukar kamo sing bombo kag mga arpa sa pagdayaw sa iya, sa pagdayaw sa iya, sa pagdayaw sa iya. Ang Ginoo nagakalipay sa iya mga tao, pinapadunggan niya ang mga mapa, inubuson sing pagdaog, sing pagdaog. Maghinugaw mga tao sa Diyos, sa ila pagdaog, kag mag-amba sing masinadyahon sa ila mga pesta. Magsinggit sila sing mabaskog sa ila pagdayaw sa Ginoo, nga may mga kamot sa pagpalakpak sa igikan sa ila, paggapos sa kadena sa ila, pagsilot suno sa gisugo sa Ginoo. Amo ini ang pagdaog sa mga tao sa Diyos. Pagdaog sa mga tao sa Diyos. Amen.